mayaragid sa gihapon si punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. Sa sinigang mga tinanak si Mar, nagpasaka si Mayor Albi Benitez ginakulat natin siya magsaka sa stage para maging official ining pagtungko niya bilang alkalde ng siyudad ng Bacolod Action Marlon. Kaya rin si Mama Dayag Sunday si Bacolod yung nakamention siya nga amoy nung unang ation nga nag-compute sa pagkakalde ng posisyon si Mayor Benitez kay Tagtwak na for si Mama Dayag congressman manyatang 3rd district ang ginoyatan ni Benitez before siya nga nagtalo din sa mga sa Bacolod. Pamatay naton ang pang-oath taking ni Mayor Benitez sa tubangan ni punong barangay Alfredo Talimudaw Jr. I, Alfredo Abelardo Albi Bantug Benitez, of Legal Aid Filipino, married, and a resident of Barangay Mandalagan, Bacolod City. Having been elected to the position of mayor of the city of Bacolod. Do hereby solemnly swear that I will do well and faithfully discharge to the best of my ability the duties of my present position and of all others I may hereafter hold under the Republic of the Philippines. That I will support and defend the Constitution of the Philippines. That I will bear true faith and allegiance to the same. That I will obey the law, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines. And I impose this obligation upon myself voluntarily without mental reservation or purpose of evasion. So help me God. Congratulations, the Honorable Mayor. Actually, pasiyan ang pagkakumpa ni Mayor Albi Benitez ang ika-43 nga alkalde sa siyudad sa Bacolod Action na Marlon. So natapos na ang pagpanumpa sa mga opisyales sa siyudad sa Bacolod sa mga pangalagad sa sulod sa tatlo katuig action na Marlon. Kaya na sa nagapanumpa si Mayor Benitez sa na-mention niya nga resident o Barangay Mandalagan na damo din ang nagpalakpak action Mar siya sa mga supporters lakip man sa pila ka mga bisita. Mayari din ko sa artist action Mar ang pabedyante nga si Bayani Agbayani ari di siya sa tinion isa man sa mga dinapit na bisita ni Mayor Benitez action Marlon. Dugo-dugo matimbre kita kung mayaragid man sa inaugural speech nga ginpreparara ang alkalde sa siyudad sa Bacolod Mayor Benitez kag kung ano ang mangin masunod nga ang program diri sa bahin sa Bacolod City Government Center. So far so good ang aton sining paniempo diri sa may siyudad sa Bacolod. So for action mga mo yung madalong natin nga report direkta diri sa bahin sa Bacolod City Government Center ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. 31 minutos na kaligan sa tak ng alas sa 7 Action Radio Philippine Standard Time. Bantayan tanan dugay kay mga minutos na lang ato sa pagkahulaton ang inaugural address kon inaugural speech ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Action Firing Line. Ibo talaga na ang first batch sa ato sa mga commercials para at least pabalik naton tayo yun ato sa nga coverage. Balik kita pagkatapos rin Ang balik. Patali sa nang monitor sa ato sa nga live stream ho. Ana Sinuro, Joshua Bia from Barangay Tangob, St. Peter Village. Thank you. Bibi Gregorio Yolo, Action Bacolod, mati lang kami poblasyon DSB. Mayong gabi hambalya, no?
Marilo Travilla Catino, good evening. Sir, pwede ka ask si Brian Morden na nag-live-waya, nagabiya siya, nag-saylo siya sa ibang niya station, okay? Ana Sidoro, thank you. Maria Lia Marabailes Banag Glorioso, good evening. Sumalon, monitor lang diri sa May Camilla, Bacolod South, Barangay Tangob. Okay. Imbundio Campo, monitor samtang nagapanyapon. Lia Younger Esquivel, good evening. Jovi Munares, Otay Benedicto, pa-extend pa barangay election, iban nga kagawad, mga tigulang na halos hindi nakasaka sa barangay hall. Correct. Oo. Ana Sinuro, mayong gabi. Ray Flores Bayuga, Paul Spat III, watching. Ana Sinuro, Michael Allen Hardinico, watching live. Arama si Michael, okay. Si Jose Moncal Torilla, Marilo Varon, good evening. Tabyo lang koda kay John Adon, Derisa, Bidalbagan. Roberto Hiraposco Caraballo, Action Mar Monitor. Monitor ko diya sa Hotuda, Handumanan, Bacolod. Ride safe. Mayong gabi, Axomar, manawagan lang kami sa taga Darbago. Kayang duta sang Elizalde sa Barangay Bakong, Sandungaw, Bago City, nga hasta subong wala pa na pang-install sa mga tao. Ginapang squat na sa iban nga tao. Okay. Ang mga duta, hulaton niyo pa nga magbinatya na yung mga tao dito. Sige. Antes ipang-install anong pulos ng mga klowa nga panghatag nyo dito sa tao kung wala niyo man ginpang-install dito. Kinapatapas sa iba ng mga tao mga tubok ng mga mapuslan at sa mga mahatagan ni Akson sang DAR. Kay gaginamo na dito sa Hacienda Sandungaw, Bakong, Bago City. Kabay pa nga matalopang dali sang dara. Carmelo Garingo, mayo lang na sila malipat address siya ba? Mayo lang la siya malipat address siya ba? Oh, gani ba? Kay binitis kito mong pandalagan niya, mention niya kuno. Willie Delgado, good eve. Okay, thank you. Kay Willie Delgado. Mabalik kami na Dugaya kay sa pagbalik namon balikan ta ang sitwasyon sa New Government Center kag posibilidad inaugural address na ni Mayor Benitez. Standby ka mo, standby. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ang rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Good morning! Action Boy, sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy, Layi, sa Canada, ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Kaya mo man ato sa Canada, Action Boy. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga ka-music man? Nang lipat ko. nalipat ko may Basta ka madansi. And until I look at you, I don't pretend. Basta doon ka mga masaut-saut, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papel? Lunes. Kanidyan lang ta po. Ang kanidyan. Sabi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw kay Milda Papel. Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect! Saka mas ko daw sa sultan lang. Tan. Na, iyan na mga kanta. Congressman Greg Gasataya, Congressman Joseph Stephen Paduano, our minority leader, Vice Mayor El Cid, and members of the Sangguniang Panlusod, members of the Sangguniang Panlalawigan. I think I've seen a couple of board members here. Congresswoman Chedeng Alvarez, Congressman Dino Yulo, Congressman Kiko Benitez. Kung may nalipatan lang ko, sorry, because I did not see you earlier. Provincial officials and employees, mayors, and officials of various LGUs, punong barangays, and barangay officials of Bacolod City. Welcome sa aton nga inauguration. Kabalugid ko nga nabudlayan kamo magbakal sang inyong barong kag mga bayo subong nga gabi.
city government officials and employees, representatives from national government agencies, frontliner in our health sector, law enforcement, uniformed services, partners in the business sector, religious groups, civil society organizations, the media, my family who is here, who has been very supportive since the day I entered into politics, Nikki Benitez, Javi Benitez, and Bettina Benitez. Distinguished guests, mga kaupod ko sa pagdamgo sa pagbag-o, kag labi na gid tanan ang mga pinalangga ko, mga bakulod nun. Mayong gabi sa inyong tanan. Miskin gapungko kamo, I would like to invite everybody, ialsa ang aton nga kamot. Ibayaw naton ang simbolo sa pagbago. Ang letter C, nga ginusar namon sang kampanya, kay amo na ang amon nga handom para sa Bacolod. Ang pagbago, nag-abot na. Madamo ngayon salamat. Action Firing Line. Balikanta ang Nabinigit New Government sa mga Center. Inaugural subong address ng na ni nag-alsa Mayor sa ilang Albi Benitez. Ginbaton ko ang challenge nga maglagan sa Bacolod City tungod sa isa ka rason. Ang rason nga magdala sa pagbag-o sa syudad sa Bacolod kag magbulig sa mga pumuluyo. Madamo ang inyo nga nadulaan sa paglaom nga mga bangon halin sa pagpigado labi na gid sa tiyempo sa pandemya. Madamo sa inyo na give up na sa inyong mga damgo. Madamo sa inyo nagaisip nga hasta lang kita diri. Ibalik naton ang pagdamgo. Magdamgo kita liwat. I wanted to inspire Bacolodnons to dream again. And not just dream, but dream big. I wanted to present a people of a wider range of possibilities for Bacolod, better prospects for their families, and a brighter future for their children. Simple lang gid ang handom ko. Ang magbalik, ang pagpati sa tawo nga may kadalagan diri sa Bacolod. Nga may pag-asenso sa syudad sa Bacolod. Ginupdan niyo ko sa pagdamgo sang asenso para sa Bacolod. Nagsalig kamo sa akon ang mga plano para sa pagpag-o sa inyo pagpalangga kag pagsalig sa akon, madamo gid nga salamat. Wala gid ko may mahambal sa overwhelming nyo nga suporta sa akon. You have given me the biggest margin in victory in the history of Bacolod. To that, I am very grateful sa inyo tanan. You have clamored for change, and you have made a resounding call for it. You have given me a clear mandate and a challenge. Your trust is humbling, and I will not waste this opportunity of a lifetime, this position that you have entrusted to me, to be able to bring the promises that we have done during the last election. I am confident that I will deliver on the promise of change, especially if we all work together. Tapos na ang eleksyon, tapos na ang politika. Let's get down to work kay kadamo gid nga gahulat nga mga ulobrahon. You've asked for change.
I will give you change. Sa dalom sang Benitez administration, mabatsyagan nyo gini ang pagbago sa syudad sa Bacolod. Let's focus on the immediate task at hand. Unahon, ta ibalik ang pagsalig sang tawo sa NGC. Restoring public trust should be grounded in transparency. It is only being transparent, by being accountable, that we will gain the trust of our people. It's about time that the NGC stood for what it was supposed to be. It is for the people, by the people, and everyone that enters the grounds of NGC will feel at home. And that is what we want to bring to Bacolod. The first order of business, I have mentioned this in the past, ginhambal ko na ni, that we will first look into the past so that we will know how to navigate in the future. Lantaunta ang mga nahimo sa nagligad ng mga tinuig para balaan naton kung ano ang himuon naton sa aton nga future. As I have said during the campaign, there will be no sacred cows. Let the chips fall where it may. Wala politika, wala personalan, trabaho lang gid. We will start clean, a clean slate. I come in NGC fresh and new, without any baggage or political debt. The only political debt I have is with the people of Bacolod City. Second, we will re-engineer government transaction systems and improve our frontline services for efficiency. This way, the city government develops a closer relationship with the people. We will accelerate the digital transformation of the city's bureaucracy and digitalize the permitting process, and we will start with the Office of the Building Official. Hindi na kinahanglan maghulat sampila kabulan para makuha nyo ang inyong mga permits. Hindi kinahanglan mag-agi kung kay sino para makuha nyo ang inyong permits. We will use technology to ensure that there is a clear transparency in the process of how transactions of government will be done. Iplastar naton that there will also be a real-time online tracking system para mabalaan nyo kung diin gaagi ang inyong mga permits. And we will ensure that they will be processed in the fastest time possible. We will harness the power of digital technology to enhance the efficiency of the city government's transaction and ensure impartiality and non-partisan in the delivery of government services. Wala color coding sa akon nga administrasyon. We will orient and train our frontliners to be courteous to our constituents, regardless of status of life. Our frontline employees are the face of NGC. Damo gid permi, dapat gid permi gayuhom kita. Di bala? City of Smiles kita. So we will encourage our frontliners to ensure nga every
individual tanan nga pumuluyo gasulod sa NGC ang aton nga pagbaton sa ila isa ka matamis nga yuhom. This way, we will give due respect to our people. This way, we will give them value that they deserve. This way, we raise their dignity. We will treat everyone equally with respect. Kay kamo tanan, kamo mga pumuluyo, ang amon nga boss. Labi na gid sa mga public servants. Ikatatlo, pakusunta ang capacity sang law enforcement agencies para masiguruduhon ang katawhayan sang syudad. Bacolod has been terrorized recently by crimes. Tonight, I'm giving orders to Colonel Martir, who is present here today, Director of the Bacolod City Police Office, to intensify their anti-crime operation and increase police patrol and surveillance of hotspots and high-crime areas and resolve the cases as soon as possible. As I have pledged during my campaign, my administration is committed to allocate a higher budget to the BCPO, and with this, I expect results. Ika-apat, we will invest in the installation of state-of-the-art CCTV system and solar-powered streetlights for crime prevention, crime deterrence in hotspots, and improve the safety of pedestrians, especially ang mga call center agents nga nagapuli sa kagabihon. Wide CCTV coverage will help our law enforcement agencies resolve the crime faster. And during the campaign, our Team Ascenso, have discussed this at length, and it will be our tool in ensuring the safety of our citizens. Fifth, let us clean the city's image. We literally have to clean the city. Unahon ko ang pagkayo sa mga spaghetti wires. Mga hindi lang eyesore, but are also a fire and an accident hazard. I am sure nakita nyo na kada labay nyo sa mga dalan. It is something that my administration will focus on our first 100 days. My team is also already in the process of reviewing our solid waste management system. We will ensure a timely collection of solid waste from household and commercial establishments and its proper disposal in our landfill in Barangay Felisa. I have discussed this also at length, and I'm happy to note that there are several proposals on the table that we are considering in order to improve our waste management. So I also call on our people to help the city in minimizing the volume of waste that needs to go to the landfill by segregating at source. And one of the proposals that we're looking at, that they will be given the program of trash for cash. If they segregate plastics and certain valuable, recyclable products at source, they will be given cash in return. This will not only address our garbage problem, but also provide an alternative source of income for our people. Protecting the ecological integrity of our city also requires long-term planning
that integrates ecological and social justice principles in urban design. We have to plant more trees and build more green spaces such as parks, gardens, and urban farms, and distribute this properly to develop our city. We envision a Bacolod that cultivates inclusive and holistic development, a city that enables its residents to live, work, play, and commune with nature. This is what we will do to beautify Bacolod City. Ika-anim, we will invest in the rehabilitation of barangay roads. We will open some of the private roads to decongest our major roads. Puwerte na ang traffic. Labin na gid sa Lacson Street. So let's divert some of this traffic to those underutilized roads. We will plan this carefully and we will call some of these roads ascenso lanes so that we will ease the burden of traffic on its citizens. Pero nagapati ko that the best city is not where people reach their destination with cars, but where people could walk, bike from their home to their destination. We will therefore support alternative modalities of mobility to make Bacolod a green, walkable city and designate bike lanes so that we can enjoy the weather of Bacolod. We will study and encourage community to adopt a principle of walking and riding a bike to work. We will also study closing roads during Sunday to encourage community markets and food fairs. We will boost local tourism and support micro, small, and medium enterprises. We are in the verge and on the track of economic recovery, and it is important and crucial that we take care of our MSMEs. Ikapito, to further support small food businesses, we will invest in rehabilitating and rebranding our public markets. Central, Burgos, and Libertad markets should take center stage in our local commerce. We will also streamline the downstream food supply chain and strengthen our farm-to-market linkages to lower food prices. I have discussed this with our Department of Agriculture, and we are looking into how to bring down food prices by making the supply chain more efficient. Ikawalo, balang ko nagutom na kamo, dasigong ko na lang niya. And our topmost priority is establishing what we will call the Bacolod Comprehensive Health Care Program as soon as possible. I have the commitment of our Sangguniang Panlusod that they will expedite the approval of the enabling ordinances and the necessary funding to activate this program. I now reiterate my pledge during the campaign to allocate the biggest portion of the city's budget to health. In Bacolod, we will ensure wala isa ka pumuluyo, isa ka tawo
that will be denied medical services in the city. We already have met with the management of government and private hospitals several times. And we have come up with a common agreement that every Bacolodnon will be given access, whether it is private hospital or government hospital or healthcare centers. There will be access to all of these medical facilities. Initanan ang amon nga promisa for our first 100 days. Nasuguran na ni. And I am sure matupa na ni. As part of our long-term plans, my team is already discussing on how to build a minimum of 5,000 on-site housing units in 1 year's time. Hindi na naton i-relocate ang informal settlers sa mga layo nga lugar. As I have said during the campaign, ang aton pahalinon ang tag-iya sanduta para mabilin sa mga pumuluyo ang ilang nga ginaistaran. We will make sure that there is adequate housing facilities, decent and affordable para sa ila. It is a change of the current policy that housing are relocated in relocation centers far from the center of the city. On this, we differ from them because we are proposing on-site housing program. On top of that, we did mention that for those that will have a hard time, for those that by circumstances and the environment will give them a hard time in paying their mortgages, we have developed a program that what we will call House for Work. Kung hindi nyo masarangan, bayran ang inyo nga mga balay, hatagan kamo sang obra sang gobyerno para mabayran nyo ina. On top of that, we have also announced and committed to increase our social pension fund for senior citizens, solo parents, kag PWD. I encourage our councilors, Sangguniang, Panlusod, to fast-track the allocation of at least 100 million to this vulnerable sector. Top priority naman ang edukasyon sang kabataan, kag reskilling sang aton workforce. Because investing in our youth is investing for the future. We will build smart classrooms. We will provide digital devices to students and teachers for a permanent shift to digital learning. We need to develop a digital literacy of our workforce so that we can compete in the changing labor market and increasingly digital economy that require technical and cognitive skills. We have done this in the 3rd District, and we will continue doing this in Bacolod City. My administration is also committed
to long-term water security. As groundwater aquifers in Bacolod become contaminated, depleted due to development and demand, we will need to increasingly depend on bulk water supply from either Talisay or Murcia, our neighboring LGUs. And so we must strengthen coordination and collaboration with these LGUs. Take it from me. I am sure I will be able to talk to these LGUs because we have a relationship in the past. With a climate change disrupting water cycle, we have to think of water recovery, water treatment innovation to ensure supply of our clean water. Just a couple of days ago, I met with the Basiwa board. And Bacolod, for the past decades, has been short of water supply. They have actually identified several sources that we can source our water. In fairness, they have a plan. In fact, as of today, we have a supply of 75 MLB available for our city. Unfortunately, the city requires 90 MLB. We are short by 15. There is actually a ready source in Murcia that is available. And the only thing that prevented it from supplying Basiwa for the past 2 years was a right-of-way issue for 2 kilometers. I would like to thank the LGU of Murcia for expediting this issue. And I think if Basiwa will return and take on this new development, we will have sufficient water before end of this year. Indeed, we need to welcome new investment, open new markets, develop new revenue streams for local entrepreneurs, create new jobs, and increase revenues. At the same time, protect the environment for the benefit of future generations. Our task is daunting. Daw ambisyoso kita sa aton nga mga handom kag plano. Pero nagligad nga eleksyon, nakita nyo na ang pagbag-o posible gid. Ang aton nga pag-updanay. Okay, dalagid 11 minutos na kaligat sa tak ng alas 8 sa paghimo naton Action Radio sa Philippine tanan Standard Time. Sa pagkadto naton sa isa sa nabayla kay may gina kasikat kitang nga linya Bacolod City. sa Isa nga super city okay? ang aton nga handom. Dalagid. Sang primero, sang akon nga 11 minutos na kaligat sa tak ng alas 8. let's dream big. Firing line. Firing line. With you Sa mga together, listeners nato na moving towards this dream inaugural address and mo si dreaming Mayor again, Benitez. I am almost sure that we will accomplish the impossible. We will make Bacolod a super city, a smart one, a green one that gives dignity, one that gives a lifestyle, a comfort, and a security for all. In my life, I have always dreamed big. In business or in politics, I have always aimed to be different, to chart new path, to break new grounds, to be a game changer. Many times, I had to go the extra mile and gave beyond what is expected of me, as evidenced
I am standing here today because of that principle. Today, we begin the journey to go the extra mile. Kaya ang Bacolod, dako ang potential. We will broaden our horizon and Bacolod will be a super city. A global city with a diversified economy, a skilled human resource, a model for green development, and a model for good governance. I have no doubt that we will achieve this. Kay ang Bacolod noon, hindi lang buot, hindi lang isog, tikalon pa. We will achieve what others thought we will not achieve. Wala gid imposible kung tanan kita gaobdanay, gaugyon, kagapati sa atong nga mga lawas. We can do everything. We can do anything. Even our biggest dreams. Bacolod, let's dream again. Madamo nga salamat. Asenso, Bacolod. Madamo gid nga salamat, Honorable Alfredo Abelardo Albi Bantug Benitez. We now take this portion to invite once more our dear Mayor on center stage. And other than that, inviting his family as well. Once again, Ms. Dominique Lopez Benitez, Mayor Javi Lopez Benitez, and Ms. Bettina Lopez Benitez. Madamo gid nga salamat. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon firing line. 14 minutos na kaligan sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time na batian ang kapugusan nga inaugural address no ni Mayor Albi Benitez direkta mismo dira sa mga New Government Center o kon NGC. Aksyon firing line. Firing line. Ini ang mga kaaksyon hambal ni Benitez iyang tinguan nga batuman sa sulod sang isa ka gatos ka adlaw nga pagpangalagad niya first 100 days. Matahom kag kampiyon kon pamatian naton mga kaaksyon. Aber i-check tang sitwasyon sa New Government Center kung anong sitwasyon dara subong aksyon na Dale. Kamusta na subong? Please come in. Yes, Action Bar, sa sininga matinion na mabatian ang paglinupok pagsan nag-Action Bar sang kalangitan na pangod may fireworks display nga ginapatigayon right after nga natapos ang inaugural speech ni Bacolod Mayor Albi Benitez. Subong nga gabi Action Bar. Nagtulom ang Bacolod Government Center gitpatayang tudo Action Bar para makitaan gida ang madinawagon no nga kalangitan diri sa bayan sa Bacolod City Government Center Action Marlon. Dumadumduman na may 8 ka mga butang nga gin-discuss si Mayor Benitez kaya siningay inaugural speech kumbaga mo ang pinakauna niya nga speech Action Mar bilang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Pagti mapatian man nato nga kadamo sa sang maayog nga mga plano para sa pag-uswag, pag-asansong, pag-development sa siyudad sa Bacolod Action Mar. Pala din sa mga na-take note natin, special deputy order nga may na sang bando si Benitez sa liderato sa Bacolod City Police Office Action Marlon nga dapat mapa-intensify ang anti-criminality operations ng BCPO pagit sa mga police visibility. According sa Action Mar, taasan niya ang pondo sa Bacolod City Police Office ag nagalaom siya nga kuntahan ang pondo sa mga pulisan dapat mayaraman sa resulta action Marlon Ginmo naman Benitez nga wala sang color coding sa idalom sa Benitez administration action Marlon kaya at the same time siya dapat mabalik ang pagsalig sa tawo sa Bacolod Government Center ag mabalik lang mang ini ko na mayara sang transparency o transparent
pang gobyerno, action Marlon. Wala din sa mga programa ni Benitez with regards naman sa solid waste management program sa Sulat sa Bacolod na mayroon trash for cash action Marlon na kung naka-segregate ikaw at first mo sila mga panimalay kung dagang mayroon ikaw sang incentives nga pagabatunon sa ilalom sa nga sininga administration na action Marlon. Mag-invest man ang local government unit sa Sulat ng Bacolod sa mga closed circuit television o kung CCTV nga state-of-the-art action Marlon, mga technology din nato na pag magpahamtang sang mas madamo nga solar power street lights diri sa mga syudad para nga atong sila mga kauturan nga mga nagatrabaho kung kagabihon, kung sa agents, pagpahuli, mas sarang sa dagang ilan sila nga dalanon na action Marlon. Ginmuno man ni Benitez nga titinuan ang syudad literally, especially in spaghetti war sa Sigmar nga tisang kampanyas na yung probinsya nga makabiga ay store ining mga spaghetti war sa mga telco company nga Cordesia. Isa ini sa pagatagan na pagsamod kag pagtutok sa Benitez administration sa una nga 100 days sa ila sininga pangalagad action Marlon. Ginpahayag man ni Benitez nga ginatusokan nila ang pagsanom sang mas madamo nga puno, mas madamo nga green spaces diri sa may syudad sa Bacolod Marlon kag gining pag-establish sa bike lane diri man sa may syudad sa Bacolod. Iga paidalo man sa rehabilitation ang mga barangay roads action Marlon Beto no siya with regards sa traffic diri sa aton kadamo sa mga major roads nga quartel traffic especially ang dalan Dapton. Sa notiya may mga barangay roads nga wala masamay ginausar so aboy ni hangi paidalo sa rehabilitasyon kaga pagatawgon nga ascent lanes para magpaganhagan ang traffic burden sa mga motorista kag sa mga pumuluyo action Marlon. Ginmuno man ni Benitez ang ginadusog sa Bacolod City Comprehensive Care Program kasi isa may national marriage sa iya sining priority dalam sa sining administration nga wala sa mga Bacolod noon wala akong magpadulong sa mga hospital dapat sa patunon sila pagtipag sining comprehensive healthcare program matigayon inikag madamo sa mga bigado ang makabenepisyo. Ginmuno man ni Benitez ang 5,000 housing units pasulod sa isa ka tuig action Marlon sa dalam sa iya sining nga administrasyon. So pilagi lamang action Mar sa mga highlights o kung nangin importante nga mga kaundan sang speech ni Mayor Albi Benitez. Kinensyon man galing niya ang digitalization especially sa pagkuha sang permit para kanilang mag-uumpisa sa Office of the Building Official. No? So mo to, kadamo sang after magtatag sang palayag si Mayor Benitez, especially sa mga programs niya pag mga plano ka proyekto dito sa Masyadong Bacolod, pamatihan actually ang pagpalakpag sa mga pumuluyo diri ka tambong sa bahin sang Bacolod Government Center. Sa sininga mga tinion, daw na may harapan sa video presentation nga ginapagawa sa Marlon kag si after sini meron sang panyapon na matapo social gathering diri sa bayan Bacolod Government Center. Muno tala sa Marlon wala ka rin nakatambong sa inauguration kag pagpanumpa si Councilor Aldi Torres-Pino. Siya lang nisa out of 12 councilors na nagkaog. Bali siya lang ang wala nakatambong or nagpanumpa subong hapon subong gabi pero wala pa lang sa may barang rason kung nga wala siya nakatambong kasi late lang pero kay na wala di siya nakasaka sa stage so pwede nga sininga pamilya para magpanumpa para sa ikadwa sininga termino bilang konsehal sa syudad sa Bacolod Action Marlon. So kaya i-check ka lang kay basi late si councilor or ano ang sininga rason kung nga wala siya nakatambong sa oath-taking ceremony subo nga Biyernes sa gabi action Marlon. So far, so good ang sitwasyon dito sa Bacolod Government Center. Wala kita sa mga untoward incident or report na nabaton sa atong sining kapulisan sa time napatigayon ang ining programa. As of this time, action Marlon, mga 8:17 peaceful kayo ang sitwasyon sa NGC. Pagtiol ko natin ng gaya ang assessment man sa area sa Police Station number 4 nga under sila jurisdiction ining Bacolod City Government Center. Ikaw sila Novero, makikita natin subong sa Subangan, managlakat sa Action Marlon. Councilor si Dale.
Baka ko lang din Councilor. Okay, nakit mata ko. Oo. Nakit ang mata ko sa kamay lang ni Councilor, live ito tubong sa Action Radio. After mo na ba yan ang inaugural address ni Mayor Benitez, anong mahambal mo ni mga Councilor? Well, I appreciate ang mga dambok at programa yan sa Bacolod. We will work along with him. Maayo man itong mga programa. I hope it will come true. And indeed, we will continue to have a good and better progressive change sa Bacolod. Ang pagbago at ang pag-progreso o nasenso, wala man nakatapusan. No? So, I appreciate the program. Kami, lagi problema sa amon. We will work along with him for the best of our city. Sige. Councilor, thank you and congratulations. Sa mga na ba yan, si Councilor Renesito Lovero, dati sa bahay siya sa Grupo Progreso under kay former Bacolod Mayor Bingo Navia, at siya mo tiyan silang assessment na nagalawang siya nga tani madayon na ma-implement ining mga plano kay na pang mention ni Mayor Albi Benitez. At nagpasiguro pa siya nga ma-work along sila sa idalom sa Benitez administration. Dagay ko natin ang reaksyon kung may mabigay sa diri sa mga Grupo Progreso nga mga konsehal sa bayan sa Bacolod Government Center. So, question more, mo yung pinaka-latest kag madalong natong report diri sa bayan sa Bacolod City Government Grounds. Ang caption nyo, Action Dale Salazar. Unang sa balita, unang sa action, sa Bacolod Action Rally. Action Firing Line. Salamat Action Dale, reporting live gikan sa New Government Center. Dugangan na karon ni Action Dale kung mayara sa sang maistorya pagid dugang nga mga opisyal. May kantaran sa kung ano ang reaksyon nila sa sining ginapresentar nga mga plano ni Mayor Albi Benitez. Action Firing Line. Firing Line. Las 8:24 mga bro kanami ang feelings kag ka-relaxing gid sa katasa sang And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bully. Balikan tanak na kalinso ang gabarituro sa ato sa ning live stream. Nabo sa mga nagpadala sang ila sa ning mga mensahe. Okay, thank you. Okay, si Willie Delgado, Gloria Jaime, good evening, watching from Hong Kong. Virgie Olpenda, good evening, my number one station, ARB, from Celine Homes, salamat gid. Humalumina mayong gabi, Diding Alohamiento, mayong gabi. Rufino Ira Gabino, I'm watching sa inauguration. Salamat. Arama si Christ, Kerry Paul Javier Tanatan, good evening. Salamat kid. Maria No Mihika, yap, well, okay. Good evening, watching from Kalumpang, Barangay Poblasyon, Kawayan. Lila Taton, good evening, Action Mar, bati ondi sa Palawan, ang Action Radio. Monitor lang kami. Stay safe always. Thank you, Araman si Ma'am Star Mayo. Kabaritor sa Diamante Leon, standby, balik na duwa-duway. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Good morning! Ganito Action Boy sa mga aton balita espesyal, mga weird nga mga layi around the universe. Correct. Okay. Ang una, Action Boy. Layi, sa Canada. Ang Canadian radio, Action Boy, dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamunta na. May ang para sa mga FM station naton. Required na sila, OPM. Ang required na sila nga may certain time slot nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada. Okay. Ang next Action Boy. Maana ka. Sino nga ito? Si Bublé, Michael Bublé. Ano nga ng mga ka-music man? Lipat ko. May... Basta ka madansi.
And until I look at you, and I don't pretend. Basta doon ka mga masaot-saotan na yung mga And music eh. in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you. You make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen, Lunes. Kanidyan lang to. Kanidyan lang to po. Ang kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Abi ko man mo daw kay Milda Papen, Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. And wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect! Basta ka na sa suotan lang. Tan. Na, iyan na mga kanon. Sway gali ton, sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate mga muna daw, kapila ko tayo mga preso eh. Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German is made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? Kaya ang Kung rin na di ka kasuguan, kapila lang ko mga preso eh. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali? Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, kidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Hindi, ano na lang na paglagan sa salakyan mo ko ron? Ti amo ni gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan wag gidyan nalipat ka gid or whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti maputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. Gani bayad ka fine. Ha? Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo eh, pa to eh. Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo sa German. Hindi nakasang autobus. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako man action boy. Kasabad, no? Ang next action boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miss ka ng upper lang ng action boy. Abi ko ano naked as in super naked. Ariyo kay may inang butan ba yung lakatap? Oo, di ba kay ginuot? Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat yung oras mo. Oo, tapos natabuhay na tayo sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Ha? Bare bottom lang siya. Okay. Diba? Anong bare bottom mo? Bare bottom. Bare, iya nga bottom. Gani kinang explanation mo pero tikatan. Ganina, hindi ang isa kon maludatag bear wala siya sa iya nga pangdalom. May sa dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko bear siya po. Kaya asa ako yung wala na yung yeah, bare bottom. Anong bare bottom man? Bare bilang iya bottom. Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala. I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapa-click lang sa mo para maintindihan sang hindi way kaintindi. Ang explanation mo, perti kathag. Mami Ems, perting anak mo mag-explain. Tap na ani. Tap na ani sa omas. Tabo na siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang iya bottom? Butangan lang wala ang iya. Perti ka-clear. Ang next section boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon? Dira bala sa St. Mark's Square bala. Di mo na mga pigeons na. Illegal pa kanon? Illegal galing pakano action boy. Hindi sa pwede mabuburan. Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya di ba Gaman, ano rin siya?
Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused each citizen to correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo na tigalinap pa lang. True. Oo. If you caught feeding the pigeons, Connection Boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Ta? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section, boy, ang next naton, ano tanan ni gali-ligad. Pero yung sulito ta lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba? Manahambal ta. Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Balit! Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit man to sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sang ginasakyan ko. Anay, amo naman aguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Adamo klase nga nga saging di ba may ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani sab ining ang isa pagid ba lang nga klase sang saging kadamo nga dan sang klase sang saging di ba la? Ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di ba la? Magsiling tagani wow oo ano na lang abi iban sina magkaon ano gani iban magkaon sa saging saba hindi sila gusto tanukon di ba la ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon na iba niya gusto maluto kauno na lang iban ginadamo damo pa maagi di ba himuon nila turon kung tama na kaluto i-wrap nila sa lumpia wrapper dason priton kabutangan kalamay nami na nga pamahaw kun hapon di ba la yes iba naman tuhugon sa barbecue stick kag isugba-sugba butangan margarine or margarine kun inaugural ceremony no sang Benitez administration kagati subong ang sitwasyon sang Bacolod City New Government Center piho kong sige gyapon ang paglagaw-lagaw ka pagbisita dira sa mga tumalambong
kay ginapaabot nga mayara sang pila sa di ka mga palagwaon mayara sang konserto, mayara sang presensya na gani ni Bayani Agbayani, artista. Oh, malita ba si kung magluwas kay Bayani mayara sang iban pagit mo ng rason kun nga kamera sige na set up gida nga tahom nga entablado mga kaksod nga nasiling ko nga may mga bisita nga may mga artista nga magabisita. Ti si Benitez sa nasilinta na mayara sang Benitez production company nga Bright Light production nga may mga palagwaon na sa isaman kadako nga television network. Adre sa nagsulod sa show business. Ang mga artista hindi basta-basta na, bagod ang kalabanan ng mga artista na ang mga ginatawag nga ABS-CBN's Big Stars. Action! Firing line! Firing line! Ti ang makulod nun basta gani sikat nga artista ang mga bisita. Ulan madakon init ya. Bakadto kag madugok gina. Masalot gid bisan gutok. Amo niya ang batasan sang kalabanan nga mga makulod nun mo. Ang tuyo para nga masaksihan lang ang ila sa nga idolong artista. Sa mga may tiyempo pa na, iban guro galagaw na, hindi yung purpose antaw na sang palagwaon, kundi magpahangin-hangin. Kaya lalagawan, gibang katulumpukan, gibang sang madamo ang mga tao sa tiyon sang gabi mo, ang grounds na sang NJC. Action! Firing line! Firing line! Siyempre, may mga sikat nga mga personalidad, halin sa politiko, artista kag mga negosyante, subong ara ga talilipon da sa may new government center mga kaksyon. Kaya may mga politiko gid kay halin sa probinsya pagkadto sa nasyonal, pati mga kandidato ganyan nga nalutos mo, nagaligad nga eleksyon, araman, nakitaan taman, nasiplatan taman. So isa lang ang bot sa lingon sila mga kaksyon. Nga ang ngalan kag personalidad ni Benitez makabig ining ang tawag sa iman na is kingmaker kon politika ang paghahambalan. Action! Firing line! Firing line! Damo sa mga nagaupod kag nagasuporta tira makita nyo ba na ang mga persona nga nagsuporta sa iya sang way pa sa gani magka-declare nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod mo. Kadomdom ka mga mayara sang 28 sugid ka mga mayors sa Negros Occidental nga nagpirma ganito sang manifesto mga kaakson para nga ayoon, para pangabayon si Albi Benitez nga magdalagan gid mayor sa Bacolod. Action! Firing line! Ti 31 malang ang mayor sang Negros Occidental mo, way malakip ang Bacolod City. Di ba yung tiutsogid ang nagduso sa kay Mayor Albi? Motong isa sa mga rason kung nga ang naghuo ka nagpasugot na lang siya. Action! Firing line! Firing line! Alas 8:45, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang nga ba, hindala sa aton sa kaalwan sang And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners.
Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Okay, managdugang sila sa mga mensahe si Felizie Benzola. Alright, thank you. Si Felizie Benzola, thank you. Zay Landak Sumar, good evening. I am listening, thank you. Merle Gonzaga, mayong gabi. Star Mayo, Hambalya, Happy TGIG. Okay, pa-shout out to my sisters, Mrs. Alvarez and Nis Mercado Herrera of M. Buen Water Mineral Refilling Station sa may barangay Tangob. Salamat. God bless. Sending out from Rochester, love. Sending out love from Rochester, Minnesota, USA. Thank you, good. Salamat. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Good morning! Init Action Boy, sa mga aton balita special, mga weird
nga mga layi Aha. around the universe. Correct. Okay. Ang una din Action Boy. Layi, sa Canada. Canada. Ang Canadian radio Action Boy dapat mag-play sang kanta sa mga Canadian artists 35% sa ila oras. Aha. Especially during 6 a.m. and 6 p.m. Aha. Monday to Friday na. Okay. So, but silingon, makabati ka mga 20 minutes artist, mga 20 minutes nga kanta ni Nickel Black, Alanis Morissette, Celine Dion, Michael Bublé, kag Justin Bieber. Kaya sila na ang mga Canadian artist na sila. Actually, diri sa ato, may mamanta na. Mamumanta Ngayon na. may ang para sa mga FM station naton, required na OPM. sila, OPM, ang required na sila nga may certain muna ng Time percentage time slot. Nga dapat i-play nila ang OPM. Yes. Tiyan mo man ato sa Canada. Action Boy. okay. Nan. Ang next Action Boy. Mo amaana ka. Sino nga ito si Bublé bla, Michael Bublé. Ano nga nang mga music man? Nang Lipat ko. nalipat ko may Basta ka madansi. Until I look at you, I don't pretend. Basta to ka mga masuot-suot, tanay mga music. And in this crazy love. Dancing Queen ni Yaya. Ha? Sabat. Crazy time, it's you, you make me sing. Kay Michael Bublé na. Michael Bublé. Gusto mo gin Justin Bieber? Me plus you. I'ma tell you one time. Gusto mo Milda Papen, Lunes. Kanidyan lang to. Kanidyan lang to po. Kanidyan. Abi ko na. Uy, sino to? Ay, kumanda mo daw kay Milda Papen, Lunes. Nang tayo. Celine Dion, nanay, dali ah. Celine Dion. Wherever. Sakto, sway gali kay Michael Bublé. Sway. Nabatian ko man na. Si Eric Tenerife na nag- Perfect. Gusto ka daw sa suotan lang. Tan. Na, iyan na mga kanto. Sway gali to. Sakto. Ang next section, boy, illegal nga mahubsan ka gasolina sa Germany. Ate, mga muna daw. Kapila ko tayo mga preso Kon, hindi ang imo nga Dala nga salakyan. nga salakyan German made. Autobahn. Autobahn, no. Yes. Yan na sang German made na nga mga salakyan. Oo, na. Tapos, Illegal? Kaya ang... Kundri na di ka kasuguan, kapila na ko mga preso Come on. You could face a big fine, Connection Boy, if you run out of gas. Kagambaldi, and don't even think of walking to a gas station. You'll get another fine. Ay, gali. Oo, kay delikado. Kung unsafe maglakat sa dalan, kidasig ang mga speed bike. Ang ila din nga point is, ga-drive ka autoban, tapos do si sino kada magpadlagan, mahuubsan ka gasolina. Wrong. So, illegal ko na. So, kung mawatan, hindi ka pwede ka bakal gali ang butas galon? Galunan? Illegal. Di ano na lang na paglagan sa slakyan mo ko ron? Ti amo na gani, keep your eyes on your gas gauge kuno gani. Ti abay mo tantan ng wagi diyan nalipat kay do whatever na nawadaan kaya gasolina. Ti bayad kaya sang fine eh. Ti dason ti mapaputughong kaya. Bayad ka man liwat sang fine. Ti hindi ka tugo, hindi ka to ka illegal to magtugo, magkuan ka, maglakat ka bitbit ka gasolina. May gani bayad ka fine. Dubli-dubli ang fine nga ibayran mo. Tulod mo pa toto Ati extra fine. Galing ko rin tulod mo. Hindi mo na pwede tulod ang mga automatic mo. Oh, yes. Kabudlay. Kabudlay, mas German. Hindi lang ko tayo German. Hindi nakasang autobahn. Laban ko to sa multa, permi. True, ako man. Ako one Action Boy. Kasabad, no? Ang next Action Boy, it's illegal to hike naked in Switzerland. Adria, di sa ato niya legal? Sa atong grupo si pwede. Miski ng upper lang ng Action Boy. Abi ko, ano yung naked As in dyan? super naked. Ariyo, kay may... Inang butan, may wala ka top. Oo, di ba? Kay ginot. Ato ba na pagsaka ta sa yubo? Dito pwede mo. Dito pwede mo. So, sa Switzerland, nakop na ko to. Nakop ka na. Nagbayad ka na $100. Sus. Atong inuba ko akon nga t-shirt kay ang lakatapat kay oras mo. Oo, tapos tabuay na dara sagang wag ang tuhod. Hiking ito yata rin Action Boy. So hindi gali pwede. Hindi pwede. Sa Switzerland dakop na ko. Yes, dakop ka na. Nagbayad ka na $100. Ang namin nga naked gali bisan ang top lang. Top. Ari siya gani ang $100 ni bare bottom walk lang ni. Bare bottom lang siya. Okay. Diba? Anong bare bottom ba? Bare bottom. Bare, iya nga bottom.
Ganun kinurting explanation mo, pero di katag. Ganina, hindi aki sa akon maludot hagber bala wala siya sa iya nga pangdalom. Why sa Dargo? Dargo guro or short eh. Amo na nakabutang bare bottom. Ah. Ang next action boy. Hindi kaya pa ko bare siya po. Kaya asa ako yung wala na Nya bare bottom, anong bare bottom man? Bare ba lang iya bottom? Very clear explanation. Kay for me, na naintindihan ko wala, I forgot. Ako actually kaintindi ko. Ginapaklik ko lang sa imo para maintindihan sang hindi why ka intindi. Ang explanation mo perti kathag. Mami Ems, perting anak mo mag-explain. Top na ani. Top na ani sa office ng tabo ni siya. Bare bottom. Anong bare bottom? Bare ba lang iya bottom? Butangan lang wala ang iya. Perti ka clear. Ang next action boy, illegal galing nga pakano ng mga pigeons sa Venice, Italy. Ang pigeon. Dira bala sa St. Mark's Square bala. Iba mo na da mga pigeons na. Illegal pa kanon. Illegal galing pakano action boy. Hindi sa pwede mabuburan. Hindi pwede. 2008 lang na ginano. Okay. Kaya di ba Gaman, ano pa rin siya? Tikay kabudlaya, kambalila, it is said, the clean up from the birds caused the citizen to correct. Kaya gati ka kanto, tapos lang ilang mga pupo, dati ka linap ka lang. If you caught feeding the pigeons, connection boy, ang imo sining fine is 700 pounds. Grabe ba, kamal-mahal ba? Multiply mo pa na sa mga something like 60 plus or 70 plus. Do the math. Ang next section boy, ang next naton, ano tanan ni gali-ligad. Pero yung sulito ta lang. Don't wear Winnie the Pooh t-shirts kuno sa Poland. Sa Poland. Sige. Yes, di ba mo na hambalta. Bana to kuno si Winnie the Pooh sa Poland. Balit! Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Panatuntunan aksyon na firing line sa mga edisyon July 1, 2022. Friday nga edisyon. Inyo ka-aksyon na Marlon Hinovia. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.